Mga puso sa Bacolod City naman dagsaman ang mga sumilimba sa unang adlaw sang Misa de Gallo apang mga manugbaligya sa gawas ng simbahan sa plaza. Nagpahayag nga maluya sa gihapon ang pagnegosyo. Yaring balitang itutukan ni Eileen Pedreso. Matapos ang duha ka tuig, hindi na limitado ang makatambong sa misa. Bangod sa pandemya, madamo kuno sang wala nakakumpleto sang siyam ka misa. Gani karon nga balik normal na, bawi-bawi man kuno pag may time. Because Jesus was born on Christmas Day. So, mana sa nga, do ginatry gid namon nga i-perfect ang misa de Aguinaldo. Ginaano gid namon nga nang masanay gid sa balahaw nga pirmi gid sa simbahan. Pirmi ginaano gid namon kada tuig nga maka-attend min gid Misa de Gallo. Puno ang mga pulungkuan sa sulod sa simbahan, gani naga-ekspektar ang mga manugbaligya sa gwa nga liwat nga mabuhi ang ilang magamay nga negosyo. Gani suno pa sa mga manugbaligya diri sa gwa sang simbahan, mas jutay kuno ang mga nagasimba karon nga tuig ikumpara sa mga nagliligad nga mga tinuig. Kaangay na lang sa mga manugbaligya sang bibingka kag mga kakanin nga sanday Laila kag Jennifer. Dula ingid sang una yang do wala bala nag-ano ang pandemic. Ubos-ubos ang baligya sa mundo hindi. Gawgit balalain sa nagliga diya nga okay ang amon nga baligyanay. Sa pihak nga bahin, kompleto ang presensya sang kapulisan. Agud masiguro nga matawhay ang pagpatigayon sang misa kag mabantayan ang posible pagpamintaha sang iban sa pagdugok sa mga tawo. Nangin matawhay kag malinong ang pagsaulog sang first day gid nga Misa de Gallo. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.